Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga residente sang sitio Balik-Balik sa Barangay Tabo sa Banwasang Ilog ang wala pa magpinauli sila balay matapos ang nagluntad nga encounter sa tunga sang SAF kag NPA kahapon. 4 ka mga NPA ang napatay kag 2 ang nasamaran. May report si Romeo Subaldo. Tagbalay! Tagbalay! Daw naging ghost town ang iningabahin sang sitio Balik-Balik sa Barangay Tabo sa Banwasang Ilog. Wala sang tao. Puro mga kasapatan ang nagkalabilin sa mga pamalay. May mga puwertahan nga bukas pa, ang iban ginbangilan. Pilalang ka metros gikan diri natabo ang encounter sa tunga sang Special Action Force ang PNP kag sa mga katapos ang New People's Army mga alas 7 sang aga sang kahapon. Naglawig sa masobra 1 ka oras ang bayluhanay sang lupok. Mga alas 11:30 subong aga dapat sa mga muning oras sa mga normal nga inadlaw masako ang mga pumuliyo diri dapat sa pag digamo na para sa pagpanyaga pero natabo diri sa karon wala sa mga tao nga nabirin diri sa komunidad nga hindi nga malapit kundi natabo ang encounter sang kahapon diri sa may Banwasang Ilog. Makita mo sa likod ko bukas pa ang pertahan sa isa ka balay nababayaan na lang nga wala sang tao diri. Wala kita kabalo kung ano natabo base nga bangod sang paggulpi nga pag binayluhan sang lupok nagpinalagyo ang mga residente kag wala pa makabalik tubtob sa karon. May manugbaligya pa kung tani isang ice cream nga masulod sa lugar pero ginhambalan siya sa mga barangay officials nga wala sang tawo didto kag hindi lang anay magsulod sa lugar. Dalagay sa kagawad. Di ka ko makadto? Ano baligya? Ice cream. Wala na tao. Subong. Wait, tao. Wala dito kami halin. May counter da kagapon. Andiri wait. Wala na tao. Naway da ka ba? Gapon kanto mi daw ay tao subong. Sa siningat siyanggi sa guwa sang sitio nag-standby ang mga residente sang Balik-Balik. Istorya ni Juan Rosipino, natabuan nga yara siya sa likod sang katapos ang mga SAF kag nagapanghawan sang iyang kampo sang natabo ang engkwentro. Kaya to ko to tabuan sa likod sa mga sap nga nagkalupok. Nagdalagan man ko sa karabaw ko papuli. Oo. Abot ko sa balay, may haraman sa balay nga bantay. Masapan. Tili nga, dala mo, nung ko sa ako. Nalunod sila, armas, India, ispading ni. 4 ka mga katapos ang NPA ang napatay, isa dari ang ginasiling platoon leader nga si Christian Vargas nga tumandok sa barangay Kanusong sa Ibi Magalona. Sunod sa iya Iloy, mga 5 na katuig gayara sa hublag ang iya nga anak kag wala niya na ini mapunggan. Ikaw mismo nakakita sa balita? Nakabati sa balita? Bata ko. Pagpapabaloy si mo, nang sulod sa ulo mo, amo na natabo. Di anong tanang aron kay amo na yang prinsipyo wala tada may lahimo. May isa pagig kapamilya nga nagpadulong sa Ilog Police Station kay nakita nila ang ngalan sang ilang nga himata nga isa sa mga napatay. Sa pagkahibalo sang iya nga misis, construction worker ang iyabana nga si Joel Fundador sa Manila. Wala pa nakalarga sa balik naman nag-ubra kay yang kuan kay sa mo mason sa mo. Mason na yung obra. Wala ka mo kalito sa punerarya? Wala pa. Muna gani nga i-confirm na namo di sir kung na may picture. Di ba lang picture naman tanaw na namo. May 2 pagid ka mga NPA nga napilasan kag may M16 rifle nga na-recover ang otoridad. Sunod sa investigador sang Ilog PNP nga si Police Staff Sergeant Joseph Fustiera, nakabaton sang impormasyon ang SAF nga nagapangilkil kag nagapang-recruit ang katapos ang NPA sa among lugar, amukon nga agin operate nila. Nung na-verify nila, mayroon doon Presence ng mga CTGs which is according sa intel information is nagkakandak sila ng recruitment tsaka extortion activities sa area within that area. Bangod sa insidente, nagbiya ang mga residente sa ilang lugar, bangod sa kakulba, kag ang ilang ginapaligban, amo ang mga kabataan. Ilan na mga daan? Hindi nga, gawin lang kami sa baron. Ay kami sa motor, makakagawa ka lang kami pamilog ko. Grabe ko ba sa bata? Uy. Kung kami lang yan, nga mga tigulang, tumauki kami kay ti maningkaras man kami po kay ti kung may sinabalikin sa padayan Mga kabataan. Mga kabataan. Ang ini nga lalaki, ginahakos ang 3 katuig nga bata. Matapos mabatian ang sunod-sunod nga lupok sang kahapon, wala untat sa paghibi ang bata. Kaina, ginhilanat na ini. Pagilanat? Gilanat sa bong? Gilanat yan Sa kulba? Tingnan mo lang. Diba, ang bulong? Hilap ko pagani karon, pilit pa.
Suno kay punong barangay Emily Trimucha sa barangay Tabo, sa nabaton nga impormasyon, mga isa kagatos ka mga residente ay nagbiya sa ilang mga pamalay. So gani kaya mo na siling sir, hindi naman maibitar ang ilang kulba. No, kay basi bala sila ang balikan dito nga masiling abi nga tungod sa inyo. Inang amo kami sila diri sa katuan kami sang military. So hindi ta sila sir basol kung nga nagwa sila diri sa amon. Bisan sila ngayara sa barangay proper, ang nakabati pa sang sunod-sunod nga nilupok. Delikada na kuno nga malinong ang ilang barangay, kag subong naman liwat na tublag sang natabo nga engkwentro.